Opposition councilors sa Bacolod City ginpakamalaut ang pag-aproba ng supplemental budget antes matapos ang tuig. Yaring report. Luyag konsultahon sa mga opposition city councilors sa Bacolod City sa Department of Interior and Local Government ang natabo nga pag-aproba sa supplemental budget number 1 pila ka adlaw antes magtakop ang tuig 2018. Nalakip sa ginaprubahan nga budget ang 1.7 billion nga loan sa syudad sa Development Bank of the Philippines. Kapila na kami nag-raise questions, no? Mostly left unanswered. Why na lang nila ginasapak? Mayoriya man sila. And we have no choice, no, but to go directly to the public. Unless they will see some legal infirmities, no, I hope they will be very cautious now in dealing with the city government. With now all the legal infirmities nga nakiginpagwa naton bala subong. But the approval of the loan now lies entirely and purely on the hands of DPP alone. May nakita man nga mga irregularidad sa asud-asud nga pag-aproba sang utang ang mga nagapamatok nga konsehal arason nga luyag Manila nga ipalabot inisa kay Presidente Rodrigo Duterte. Nagsulat naman ang mga ini sa DBP may kaangtanan sa term loan agreement kag continuing deed of assignment sang 1.7 billion pesos nga utang. For me, bisan minority ka, you have the responsibility to speak for the public. So kung wala ni sila subong nag-press con, kag pinabayaan na lang nila, total duwama lang kami, para sa ako niya, inutil sila eh. Depensa naman sa administrasyon, ginalakutan sa politika ang tuyo nga kaayuhan para sa syudad. Now, on the issue of the loan, that is also a priority programs of the city, of this administration. So I think we need also to defend it. At the same time, nag-una man sila, kapila na gani, adlaw sila gani, nagabira sinada. But ang balaan ko lang priorities ang construction sa additional classroom sa BCC. Ang widening sa mga bridges and roads, and ang araw nga property. Madumduman nga nangin mainit ang diskusyon na tuway sa supplemental budget nga ginakwestiyon sang oposisyon nga para naman sa mga administration councilor nagakaigo lang ang proseso sa fiscal management sang syudad. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas. Department of Budget and Management wala ginpahanugutan ang pag-alokar sang budget sa pila ka mga departamento sang kapitolyo. Yaring balita nga aton gintutukan. Wala ginpahanugutan sa Department of Budget and Management ang probinsya sang Negros Occidental nga magbutang sang masobra tunga sa 1 bilyon ka pesos nga pondo para sa bago nga departamento sa kapitolyo. The only remedy for now is to go back to the previous position setup. No? Igabalik ang Provincial Human Resource Department bilang opisina kag iga-dissolve naman ang gintukod nga Organic Farming Division. Ang mga empleyado sa Organic Farming Division ang igabutang sa idalom sang Office of the Provincial Agriculturist. Through the coming years when our income shall improve, we will be able to have a department head position for that office. But for now, we will just have to follow the recommendation of DBM. Sunod sa DBM, apisar nga natukod sang tuig 2017 ang duha ka opisina natigayon lamang ang funding sinis sang 2018 annual budget. Isa ka resolusyon ang tuyo ipadala sa opisina sang gobernador agon maaktuhan ang mando sang DBM. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas. Provincial COMELEC nag-request sang 2 million pesos nga budget sa Iloilo Provincial Government. Kwarta pagagamiton sa 2019 midterm election. Inigitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Naghingi usang 2 milyones pesos nga budget sa Iloilo Provincial Government ang Provincial COMELEC may kaangtanan sa nagahilapit nga pagpiniliay sa bulan sang Mayo subong nga tuig. Kalabanan sa mga request sa idalom sang budget amo nga hiring sang pitutanan kadugang nga casual employee bilang dugang nga manpower sa opisina sang Provincial COMELEC. The request of Attorney Elizabeth Dormindila, no, former PES of Iloilo, now assigned in the province of Aklan, no. Nag-request siya for about for a budget, no, assistance tani no, coming from the provincial government of Iloilo amounting to about 2 million pesos, no. Yaraman nasulod sa budget ang para sa gasolina sa mobility sang opisina, pagkaon para sa mga paghiwaton nga conference kag sa tion sang canvassing sa election period. No, so amo nang kaundan sang request for budget.
Initanan ang ginhingyo sang Provincial COMELEC bilang pagpanghanda sa 2019 midterm elections. Apang bangod man nga wala pa sang annual budget ang probinsya sang Iloilo, hindi pa mahatag ang mga ginahingyo sang Provincial COMELEC. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.